Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analysis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, Pizza 2 na bulan sang Hunyo, tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw sa tanan nga mga palainom. Ari na, nagapagwa na sang bag-o nga executive order si Mayor Bing Leonardia. Kahapon nagwa ang iya nga mando nga ipatuman ang total lifting sang liquor ban sa syudad sa Bacolod. Pertingisin nyo, no? Perting yuhom sang pila naton ka mga kauturan nga maluyagon magpulupungko sa pila ka mga restaurant sa mga mall nga magkapot sang nagahulas nga botilya. Amuning ginaalungay sang pila naton ka mga kauturan nga pagkatapos sa opisina makapulupungko da kag makapulupahuay kapot-kapot sa nagahulas nga botilya sang pila ka mga inuras, pero hindi magkalipat may korpyo gyapon. Alas 10 tubtob, alas 4 sang kaagahon. So, kung maglingaw-lingaw ka, putang ko pungko kada alas 5, puli ka alas 8. Mayo man no? Bilang bulubutilya ka lang, hindi ka magastuhan bala. Ti kahapon, ga monitor kita, suno kay City Legal Officer, Attorney Joselito Bayatan, sa dalom sang mando ekotibo, numero 39, pwede na makabaligya, makaserve sang ilimnon sa publiko sa pila ka mga establishmento komersyal. Pero may mga limitasyon man, no? Hindi pwede nga wala sang social distancing dangawa nyo. Ang inyo antad, medyo magsugilanon, tunog-tunogon lang. Hindi magtinuparay, kay hindi pwede gihapon. Kinalan may social distancing kag pagsuksok sang face mask ninyo. Pero hindi man pwede nga naka-face mask ka kung nagainom ka. Di mo na pagyon karon ang botilyada sa ilinon kung may ara ka face mask, kundi kakason mo sa temporaryo kag amo ang pag-inom. Damo pamangkot. Nyati anon tani? Struhon tani. Hindi ko hindi. Pwede mo na kakason na face mask kay banya niya kung mag-face mask ta nga nagainom kita, ti kinala may straw liko titilawin nyo. Struhan nyo da. Porte nga mga utok sang pila naton ka mga kauturan, no? Tagain nyo lang da kung ano nga padiyot da nga makainom. Hindi lang pag-struhon. Ti kung gusto ka mag-straw da, struhada. Daw pa matiyag mo soft drinks. Ay, porte, oo. So, amo ina ang bag-o nga mando ni Mayor Bing Leonardia. Enjoy na ang pila naton ka mga kauturan nga maluyagon dulo diversyon it inom-inom makadali bangod kay ginkakas na ang liquor ban. Pwede makabakal, pwede makainom sa mga mall, restaurant, kag iban pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 37 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy... Radio Philippine Standard Time, las 6:40 na. Oy, ini magkalipat ha, karungaga kung nag-exercise ka, mayadid. Pero, kinahanglan maka DTX 500 kagid. Ang DTX 500, nagatinlo ini sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig ini panubo sa blood sugar bangod sa mga organic compound niya, ang bisin, charantin, kag polypeptide. Gani kon mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar bangod sa diabetes, DTX 500 abyan ang inyo kinahanglan. Kinahanglan man ini para magtinlo sa tundugo kagatay, may giman ko mga organa tun tinlo, kay mabako ng atong lawas, mabato sa anuman nga pamalatian nga nagalibot subong sa bilog nga kalibutan labi na gid ang COVID-19. Hindi magkalipata, adlaw-adlaw, imo nga batasan, mag-DTX 500 gid. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Sa Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Ariho, siling sang nagapanag-iya, sining mga parlor, ining hair salon, siling niya sa DTI niya, tagae man kami sang dutay nga ligwa, hindi lang kay gunting ang ibalik. Ibalik man ang iban pagid, nga trabaho namon kay hindi ina sufisyente nga makabatak sa amon pala nga buyan, makabatak sa amon arkila kag iban pa.
Nya ibalik abi ining mga pedicure, manicure, lugong buhok, kag kung ano pa da make up o kung ano pa da nga man ang mga babae madamo ya may ang buhok itom islan sa may kolor amo na bla nyati kun gunting lang hindi ini makabayad sa amon sinibisan arkila na lang ti kon ang panggunting lang ang tugtan ti hindi ini makasurvive sa amon nya kon gunting lang ti hindi gani nakapabayad sa rinta namon labi nagay kalimitado mga ang mga pulungkuan bangod sa social distancing. Tiya mo ining ginapangabay nila nga kung mahimo ang DTI ipaligwa-ligwahan man ang pila ka mga serbisyo sang mga salon naton sa idalom sang General Community Quarantine kag subuman. Dire sa aton of course kay naghalog na gid may ara na kita diri modified General Community Quarantine. Tiga pangabay sila, nya bi tagae man ligwa jutay, ibalik man ang tanan nga mga trabaho namon sa salon o kundi inda nga mga lugar nga ginatrabahoan bala sang pagpatahom sa mga kababainan. Ya kay konsulo gunting ti purdoy gi kami. Hindi kami makabatak arkila. Kaya man ti lagko ang bayad na mo. Wala ka mo kabalo nga ining mga babae bla kung magpalugom sa buhok may ara na gid buhok ka ginatag ang Dios gusto gin laislan ti galing kay style ko no mo ti hindi naman na pagintahan kay ila na mo personal nila na luyag nila nga magtahom pagid guwapa na luyag pa magtahom pagid may buhok na nga kolor itom luyag pagid pabukayon ang buhok ni bukay na wala man akong ito kaysa una ito Iyan na yan, no? Iyan na yan sa mga babae. Kung ano ya, kung masarangan malang nila ya, kag pamatyag nila daw, gagwapa sila. Kung istan ang kolor sa buhok, okay lang. Tiyan mo na ginapangabay nila sa DTI, nyabi, ibalik na lang na. Kaya kung gunting lang, paano naman bayran ang mga arkila namon? Paano naman sulduhan ng mga trabaho da? Linibo ang nagaobra dira sa mga parlor kag mga salon. Ti kon ahaw gunting lang, baw, por Diyos siling nila, purdoy ged. Wala ged pala nga buyan. Ti hindi kami kabukas. Kay kung buksan namon, paano kami kabayad dirinta kung gunting lang? Kay pila malang kaplungkuan ng arada. Pero kung ibalik ang tanan nga mga serbisyo sa among salon kag mga parlor, mayad. Makabayad-bayad kami sang arkila, balik naman ang amon sini mga trabahante. Nagligad nga mga duwa ka bulang kag tunga, sos! Ang tanan nga mga nagaobra sa mga salon, kag subong ining nagaobra manicure, pedicure, bala, gutom gid. Ti libod may lana kung may kilala ka, ti pambalay-balay ka, service ka na. Pero ti mas maayo gid ya, kung makapungko sila trabaho, kaya ang mga pumuluyo na lang ang magkadto dira ka magpagunting, magpanicure, pedicure, islan, kolor, sambuhok, iban pa. Tisilin nila sa DTI, abi niya, tagai man kami tsansa nga makabatak-batak man, gutom man kami, sobra 2 ka bulan, pagkatapos pitan pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais, 46. Anong sabat sa DTI? Ulaton ta. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang isang... Las 6:49 na ang Federlip Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation, isa lang ini sila, no? Nagabato na sila sang loan application kag loan renewal. Pwede na, no? Ang Federlip Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation. Subong man ginaagda kamo nga kung mag-loan na ginman kamo, loan kamo sa may pinakanubo saka. Hindi pa magbudlay bla proseso sa papilis kay man ang mga empleyada da kabulig pa proseso sa mga papilis para sa inyo chattel, ATM loan, business loan, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car or truck financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, allotment loan, housing loan para sa construction kag renovation. Bisitahe sila. Second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Pwede ka mo kakontak sa ila cell number 0922-294-6862 or 0905-438-9450. I-email sila federlip17@yahoo.com. Facebook, Federlip Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina sa Corner Yungki, sa Dalan Goria, Lacar, Lutas City. Kontak lang 0908-447-1495. May aramanda sa Dalan Mabini, Sonpordas A, Talisay City. Kontak lang 0947-605-5543. So, ano pag ginahulat nyo, kung mag-loan kamo, dira kamo pamasyar sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:51 na. Kadumdum kamo si Presidente Rodrigo Duterte sa tumbulat sang Abril, siling niya sa Departamento sang Edukasyon niya gamiton anay namon ang mga 660 ka mga bulutuan bilang quarantine or isolation sites para sa mga pasyente sang COVID-19. So, madamo sa mga hulot klasihan ang gingamit bilang ginasudlan pa kwarentina sa mga may ara gitapikan sang COVID-19. Sa karon, kay nagsiling ang DepEd nga mabuka sila sa enrollment, tiyang Department of Education kahapon nagsiling
nga mahimo ining tanan nga mga bulutuan nga ginhimo nga quarantine facility para sa COVID-19, hindi na nila pagamit sa tapos bulan. Hindi gani, tunga-tunga sa bulan, hindi na nila pagtugutan pa nga gamiton ini, kay ipreparar na ini sa pagbukas ng klase, kay madamo pang dapat nga gamiton. I-disinfect pa ini ang mga bulutuan. Kung manula sigurado silang sa dipid, ba si gulpil na bala, magbagong kemtangan, madula ang COVID-19, may baksin nga matukiban, kang mabukas ang klase, ti kundi kinanglan, may preparasyon. Amo ina nga nagsiling sila, kay hindi na nila ipagpagamit ini, tunga-tunga sa bulan sa ngunyo, kon tapos bulan. Na okay man ang tindog sa Department of Education, nga hindi na ipagamit, kay disinfect pa, kayuhon pa ang mga bulutuan. Ang question lang nga mo ni, pananglitan, wala naton ginapangayo, kabay pa nga matap na, ang aton di katahapan, basi blakon bangod sining pagligwa, gin paidalom na sa modified general community quarantine, ang mga kaprobinsyanan, wala man naton nga pangamuyo, nga basi magdugang bala, kag mag-ibwal pag ang COVID-19, ti kinanglan pa gamiton gyapon nga pasilidad ining mga bulutuan kagagulutok ng mga hotel kag iban pa nga hindi na masarangan sa gobyerno kundi isulod ini ang aton sini mga kauturan. Ti amo nang siling ko nga kuntani, wala lang anay gin padaso-daso nga buksan ang klase samtang wala pa bulong, samtang nagapabilin pa nga may ara pamahog sa COVID-19. Ulat-ulaton tanay, tagaan tanay ligwa, hindi tanay pagdalion nga buksan ang klase. Ang edukasyon wala question importante gid malahalon sa kabuhi sa mga kabataan kay hindi panubli ini nga manggad sang ginikanan. Apang sa nasiling ko na sa husto nga oras, sa husto nga panahon. Subong hindi pa ni husto kay magsige pa. May tali ko nagsiling na kita okay, tapna na COVID-19, may bulong ng COVID-19, okay na. Amo na siling ko, mintras tanto nga wala baksin ng COVID-19, hindi kita kabalik sa normal nga pagpangabuhi. Wala kita kasiguro, kulpi lang. Kabay pa nga hindi lang. Nga magdamo naman ang biktima, diin mo na ipamutang, mapilitan magyapon. Ang mga bulutuan gagamiton sa mando gyapon ni Presidente Rodrigo Duterte. Amo na siling ko, hindi pa kuntani ini, husto nga oras, husto nga tion, para nga abrihan kag liwat naton nga buksan ang klase. Pwede man na maangan-angan, hindi bala? Wala toon tanay. Pwede 2-3 ka bulan, base pa malang kaluoy sa mahal nga Diyos, matapna na ini. Di kundi balik na kita sa normal, balik na kita sa husto nga edukasyon, husto nga pagbukas ang klase. Pero subong kunti, kamul-kabulon tani, dali-dalion tani, kung anong matabo buwas damlag, dasun nga bulan, ti anong matabos ni. Amo magyapon, mga bay magyapon ng presidente, okay, gamiton tanay, ang tananda kag pila ka mga bulutuan, para nga imuon nga kwarentina nga pasilidad sa mga naigo sa COVID-19. Depende nga kunya mo na pananaw ko nga daw, hindi pa ini husto nga panahon. Ipangamuyo talang nga matapna na ini, para balik kita sa husto nga mga schedule sang edukasyon. Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon Radio Philippine Standard Time. Pangot kita sa takna, Las 7, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.